Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni gadulong sa inyo, kagyari nato ng mga top stories of the day. Today is February 3, 2026, Martes nga adlaw. Taytay sa Barangay Puy sa Sagay City, kayuhuna. Provincial Engineer nagpatag nga hindi kabangin sang Taytay ang sinako nga balas. LPA, isa na kabagyo kag gitawag nga basyang, ginapaabot katabukon sini ang Visayas kag Mindanao. Duha ka mga van nga nagwigit sa basura sa Circumferential Road, ginausisa. Bedridden nga lola, patay matapos malumos sa baha sa Sagay City. Kag sa good vibes, USLS Animolympics, nagbukas na sa cheer dance competition. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita na isalakat sang panahon ang low pressure area sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Ang sakaron isa na kabagyo kag kun tigayon makasulod sa Pilipinas pagkatawag kun ini nga bagyo nga basyang. Ginapaabot karon sa gabi o kun buwas sa kaagahon tigayon na makasulod sa Philippine Area of Responsibility ining bagyo, no? Kag officially pagkatawgon siya nga bagyo nga basyang. Si basyang kung makasulod sa PAR among ikaduha nga bagyo nga nakasulod sa Pilipinas ini nga 2026, no? As of 3 PM ang bagyo ang yara na sa ang inisyas kon ari na diri sa may 1,075 kilometers isa nga northeastern Mindanao, no? Ginapaabot buwas amat-amat na mabatyagan ang epekto sa sining bagyo diri sa especially sa may eastern portion sang Visayas. Pa west northwest kung kagihiwa ang bagyo naton diri pasulod diri sa Pilipinas west northwest ang movement sa bagyo kag ginalantaw nga tabukon niya gid ining Mindanao, Visayas kag duwa sa may Palawan. Sa Biyernes, ginapaabot kahalin sa isa ka tropical depression maging tropical storm na ining bagyo nga basyang. Biyernes man nga adlaw, no? Lang tawon mo, Biyernes nga adlaw, tabukon sang bagyo nga basyang ang isla sang Negros. Buwas ginapaabot may pila na ka mga lugar nga ipedalom sa tropical cyclone wind signal. Inibangod nga para matagaan sang lead time nga 36 oras ang mga lugar nga makapreparar, no? Ginapaabot nga may dala kung hindi makusog ang hangin nga dala sang bagyo nga basyang pero magadala siya sang ulan. Ini nga area naga-yellow, gina-expect nga by Thursday afternoon to Friday afternoon mabunok ang ulan 50 millimeters to 100 millimeters ka ulan na ginapaabot nga igbubo diri. Buot silingon kung magabak ito 50 millimeters, mga areas nga usually ginabaha o kung mga nanubuan nga mga lugar ang i-expect naton nga mabaha. No, suno sa pag-asa mahinay man ang hangin nga dala sining bagyo nga basyang pero ang balantayan ang buo sang ulan nga pagadalon sini nga posible magdala man sa pagbaha kag landslide. Tandaan sa nang weekend wala sang bagyo share line lang pero may pila ka areas diri sa aton sa Negros including Bacolod City nga ginbaha na nga daan, no. So gina-expect nga magabago pa, may posibilidad nga magabago pa ang forecast ganito to kita sa gyapon sa manginakat sa panahon kay whether we like it or not ini na ang manginakat sang panahon sini nga semana. Sa number 9, Bacolod Traffic nag-request ng dugang nga manpower kag equipment para mapapaskog ang traffic management. Nag-request ang Bacolod Traffic and Transport Management Department kung BTTMD kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya sang dugang nga manpower kagagamitan ang mas mapakusog ang ilang traffic enforcement sa syudad. Sunod sa kay Bacolod Traffic Transport Management Department Officer in Charge Attorney Ruben Sabig, nagakinahanglan ang ilang taladapan sa mas madamo nga personnel bangod limitado ang ginapatigayon nga operasyon ilabi na kung weekend. Sa karon, duwa lamang ka mga enforcement team sa naga-duty sa isa ka aga kag kung isa sa aga kag isa sa hapon apang hindi nagakaigo bangod may oras lamang sang trabaho ang mga job order workers. Ining rason kun nga nagapangayo sila kay Mayor Greg sa taya sang dugang nga mga personnel. Nagapangayo man sila sa dugang nga mga traffic lights kag radio units agud mas mapaayo ang pagdumala sang trapiko kag mas mapabaskog ang koordinasyon sa mga traffic enforcers sa nagkanilaing nga lugar sa syudad. Kulang gid man kami especially on weekend kay ang
JO naton daan gina-limit ang ilang number of hours mo kinanglan gina namon nga magtugang kaysa subong duwa nga amon enforcement team isa sa aga sa isa sa hapon so daw kulang pa na sila tawo kag syempre amon daily operations. Sa number 8, duha ka mga van nga nagawigit sang basura sa Circumferential Road sa Bacolod City ang ginausisa. Ginatutukan karon sa Bacolod City Legal Office ang duha ka mga kalain-lain nga kaso sang illegal nga paghaboy sa basura sa Circumferential Road sa Barangay Bata sa Bacolod matapos makita ang duha ka mga van nga ginaligar nagapanghaboy sa basura sa mga lugar. Sunod sa kay City Legal Office spokesperson Attorney Vanessa Incabo, may mga individual nga nagtestigo sa insidente nga nakakuha pa sa mga litrato nga nagapakita sang plate number sa mga salakyan nga ginapatihan, may kahimuan sang illegal nga pagdump sang basura. Ginaklaro ni Incabo nga ang duha ka mga insidente natabo sa nagligad nga Enero 8 kag Enero 26 sa sining nga tuig. Rason nga ginaseryoso sa talatapan na pag-usisa agud mapatod ang responsable nga mga persona o kon establishmento. Subong, kabahin sa investigasyon, nagapakig-angot ng City Legal Office sa Land Transportation Office para matumod kung sino ang tag-iya sa mga closed van. Kag sa Permits and Licensing Office naman para may baluan kung ini ang ginagamit sa mga rehistrado nga mga negosyo sa syudad. Ginapahanumduman sa City Legal Office nga ang illegal nga paghabuy sa basura isa ka paglapas ang City Ordinance number 596 series of 2012 nga nagadumili sang wala sing taro kung hindi itsakto nga paghaboy sang basura. Kag ginakabigman nga isa ka biolasyon sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act. Sa number 7, isa ka shooting incident ang natabo sa suludyang isa ka computer shop sa Bacolod City, isang patay. Patay ang isa ka lalaki matapos gintiro samtang yara sa suludyang computer shop sa Purok Lubi, Barangay 3 sa Bacolod City sa kagabi. Ginkilala ang biktima kay alias Ernie, residente sa Victoria City sa Negros X Oriental. Nakaangkon siya sang igo sang bala sa iya lawas nga nangin rason sang iya kamatayon. May nakuha man nga suspected shabu kag granada sa biktima. Parayon pang follow-up investigation sang PNP agud makilalaan ang suspect agud ano ang motibo sa krimen. Sa number 6, patay ang mag-live-in partner matapos mabungguan ang ilang ginasakyan nga tricycle sang isa ka SUV. Patay ang mag-live-in partner sa nabungguan sang SUV ang ilang ginasakyan nga tricycle matapos maglikaw sa ginakahiyo nga dalan sa National Highway sang crossing Kambaog, Barangay Kambaog, Banwa sang Hinigaran. Nagpadulong sa norte sang highway ang tricycle nga ginamaniho ni alias Sabas, isa ka fish vendor. Kag sakay ang iya sining nga live-in partner nga si alias Mirza, 46 anyos, pareho mga taga Pontevedra. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga nagsaydo sa inner lane ang tricycle kag nabungguan sa nagasunod nga Ford Everest nga padulong man sa norte sang highway. Ginamaneho ang SUV ni alias Rene, isa ka 23 anyos kag residente sang Kabangkalan City. Sa number 5, mga biktima sang sunog sa Bacolod nagbaton sang ayuda. Nakabaton sa bulig pinansyal ang 117 ka mga pamilya nga naapektuhan sang separado nga insidente sang sunog sa syudad sang Bacolod matapos ginpatigayon ng payout sa Bacolod City College Activities Center kay nasang aga. Sunod sa kay Bacolod City Mayor Greg Azataya, natapos na sang Biyernes ang pagproseso sa mga dokumento sa mga benepisyaryo nga gingastuhan gikan sa pondo sang syudad. Sunod sa alkalde, ginhatagan sang tig 15,000 pesos sa mga pamilya nga totally destroyed ang ilang mga balay. Bangod sang sunog, samtang 10,000 pesos naman ang nabaton sa mga partially damaged nga mga balay. Ang mga renter o sharer ang ginhatagan man sang tig 5,000 pesos. Dugang paniga sa taya, personal niya nga na istorya ang pila ka mga biktima sang sunog. Kag nagpresentar sang posibilidad sang relocation site kag pabor man sila diri. Sa record sang DSSD, 62 ka pamilya ang gikan sa Barangay 10, 19 sa Barangay Banago, 18 sa Barangay 26,
11 sa singkang airport, 5 sa Bata kag 2 sa Barangay Alihis ang nagbaton sa kayuda. Imaduan man sang alkalde ang Bacolod Housing Authority nga padasigo na pag-develop sa mga duta sang LGU bilang relocation site para sa mga biktima sang sunog kag mga informal settler families nga yara sa delikado nga mga lugar. Sa mga nasunugan sa naligad nga simana, ang total sini 117 kapamilya ang discomposed sa tanan nga totally damaged, partial, kag renter as well as sharer. Sa totally damaged will be releasing 15,000, ang sa partial 10, ang renter sharer 5,000 pesos. No? Sa number 4, masobra na sa karon sa 3 million ang mga botante sa Negros Island Region matapos ginpatingayon ng election board hearing sa tuong Enero 19. Sa bago nga datos sa ginrelease ang Commission on Elections NIR, nagdangat naman sa 145,691 ka mga botante ang na-deactivate o kung nakakas sa list of voters matapos mapaslawan nga magboto sa duha ka mga sunod-sunod nga piniliay. Sa karon, as of January 19, ang Negros Occidental may pinakamadamong nga registered voters sa NIR, 1,916,404. Nagsunod naman ang Negros Oriental nga mayara sang 973,225 ka mga botante. Kag ang Siquijor mayara sang 82,277 ka mga registered voters. Masobra naman sa 1 milyon ang mga nakaparehistro sa NIR para sa sangguniang kabataan. 649,161 ang sa Negros Occidental, 335,063 sa Negros Oriental, kag 27,865 sa Siquijor. Parayon sa gihapon ng voters registration para sa barangay kag SK elections, kag ini magalawig tubtub bulan sang Mayo. Sa number 3, Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nagapati nga hindi mangin madinalagon ang impeachment complaint nga gin-file batok sa kay President Ferdinand Marcos Jr. Sa Lunes, gindeklara sang House of Representatives panel nga nagasugod sang impeachment proceedings nga ang duha ka mga impeachment complaint nga gin-file batok kay President Marcos ang sufficient in form. Ang House Committee on Justice ang sunod nga magapatod sang substance sang reklamo sa hearing subong adlaw. Para kay Governor Lacson, ang impeachment kabahin sa democratic process kag ginatugyan niya ini sa Kongreso. Pero kay ang gin-impeach o kanang impeachment political in nature, suno kay Lacson base hindi man tigayon nga makakuha sang numbers o kung sang kadamuon para makapatuman sang isa ka madilalagon nga impeachment. Bahin sa ekonomiya, nagapati si Lacson nga ang mga investors, local man o kung foreign, mahimo ang magpanilag-anay kag mag-assess ng sitwasyon antes nga magpadayon sa ila tuyo nga mag-invest sa pungsod. Ang reklamo kay PBBM ang gin-file na Attorney Andre De Jesus kag sang Makabayan Coalition. I don't think because just remember that impeachment is a number games. No? So they may not have the numbers to launch a successful impeachment case. Pero ba ng effect na sa atong national economy ari? Right away, ang mga investors, local or foreign, will take a step back and analyze the situation if it's best to invest now or not. No? But for those that are already in place in the country, have already invested, padayon sila. No? They will continue operating. Sa number 2, isa ka bedridden nga lola ang patay matapos malumos sa baha sa Sagay City. Gitinguan sa lalaki nga salbaron ang iya bedridden kag paralisado nga 87 anyos nga iloy apang napaslawan ini bangod sang kadalumon sang tubig baha. Kagakusog sang daludo sang tubig sa Purok River Hillside, Barangay Fabrika sa Sagay City. Natabo ang insidente matapos nga magbubuang mabaskog nga ulan sa tung Sabado sang gabi nga nagtugas ang flash flood sa lugar. Nagapahuway ang lola upo ng iya pamilya sang gulpi nga nag-awas ang tubig baha gikan sa malapit nga sapa, tubtub nga naglabot ini sa atop sang ilabalay. Bago nabaskog ang bulyada sang tubig, nabuyan sang bata ang iya nga iloy kag naanod. Domingo sang aga nakit-an na bangkay sang tigulang sa creek malapit sa ilang balay.
Halos wala gid sa minasalbar nga mga pagkabutang ang pamilya sang tigulang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sugura na ang pagkayo sa approach sang Himugaan Bridge sa Sagay City matapos maguba sa pagbaha sadtong weekend bangod sang shear line. Ginsiling ni Engineer Ernie Mapa, ang Provincial Engineer sa Negros Occidental, nga ang contractor, ang ESJ Construction, amo ang magapakaayo sini. Ang kalawigon sang trabaho ang magadepende sa lakat sang panahon. Sa karon, ginabuluban ta 1 ka bulan. Wala pa na turnover sa probinsya ang amo nga Taytay nga isa ka PRDP project. Ang Taytay nagakonect sang barangay Makiling kag barangay Puy sa Sagay City. Kaayuhon man ang bahin sang road pavement nga ang idalom nga parte na ab-ab sang tubig. Unahon na pagbutang sang filling materials diri gani temporaryo nga hindi malabyan ang Taytay. Liwat nga buksan sa traffic kung mahuman na inisuno sa kay Mapa. Madamo man ang nagakomento sa mga nakapak nga sako sang balas sa idalom sang approach sang Taytay nga nakit-an. Patag ni Mapa, una nga gin-construct ang bridge. Samtang naga-fill sang approach para makatupong sa Taytay, nagapakman sang simento sa kilid kag ginatangkas ang mga sako nga may unod nga balas o kung dakal-dakal para man sa proteksyon o kung maproteksyonan ang ginatampok sa ibabaw. Rason nga yara ini sa mga sako sa kilid. Ginaklaro ni Mapa, hindi makaapekto sa integrity sang ginatampok nga filling materials. Ginapatuman ang density test sa pagpasiguro man nga compact ini. Ang problema to namon kahapon, na-discuss to namon is ang riverbed daw bakyas bala. So daw hindi siya madugdan sa sheet pile. So ang himo namon to is i-rollable concrete siya. Dalo mo nagtama ang foundation. Pasaka. Nga ma-protect sa naton nga gintampok. Ako niya sir last na people were really talking about the Senako. To bala sir, nothing's wrong with the process nga ginamo na nila. Kahapon na mention ko naman na siya kung paano nga ara na siya. During the time nga gina-construct na siya, simbre inunat ang bridge. Pauli ta si embankment ang filling materials ang approach kay si bridge is independent si bridge sa approach eh. So samtang nga naka-fill sang approach na para na siya na mag-level up siya sa bridge itself. Nagabag na sila sang simento sa kilid eh. Inatangkas-tangkas na nila ang bag sa simento nga may unod na siya nga balas nga dakal-dakal to protect sang ginatampok sa babaw. Basta nga magsaka siya ang aton nga riprap ang rubber concrete. Amo na nga ara na sa kilid. So it will not affect sa compaction sa integrity sang gintampok ta nga material ini. Kag sa good vibes, sa kagabi, formal na nagbukas ang Animolympics 2026 sa University of St. LaSalle. Ang UNLog College of Business and Accountancy nangin cheer dance champion sa ika-5 na tuig. Yaring report. Liwat na naman nga napuno ang USLS Coliseum para sa tuigan nga Animolympics. Kag sa kada opening, nakatutok ang tanan sa cheer dance competition. Sang kagabi, nagdaguob ang singgitan kag hinugyaw sa kada performance sang 7 tanan ka mga colleges. Kag, for the 5th year, champion sa cheer dance competition ang UNLog College of Business and Accountancy nga naghatag sang tribal-inspired na performance nga ilang i-dedicate sa ilang mga coaches nga sa Richard Guanzon kag Jazzy Magbanwa. Battle for the crown starts now. Don't break the music, bringing back the classics. Melody, harmony, the eagle. First runner-up, ang College of Nursing. Red Squad. Second runner-up naman ang College of Education.
Third runner-up ang College of Arts and Sciences, fourth runner-up ang College of Engineering, kag fifth runner-up ang College of Computing Studies, kag sixth runner-up ang College of Tourism and Hospitality. Ini ang una pa lang nga adlaw para sa week-long competition kag sports events. Congratulations no sa UNLOG Business and Accountancy Department. Maayong hapon na isa aton nga mga live viewers subong nga hapon. Shout out sa kay Ma'am Jubea Yap Janala, maayong hapon Digicast Negros kag Choy Ruming watching live from Baguio City. Gloria Bantige. Good afternoon Sir Ruming Subaldo, Digicast NIR watching from Pulu Pandan. Rizzler 67. Good afternoon everyone. By the way, Christ is King and we are Charlie Kirk. Amen. Amen to that. Si Nori Rivera, maayong hapon sir, si Ma'am Nori from Barangay Maaw. Si Jessery Garutcha Hivero, maulanon nga hapon sir, please shout out kay Sean nga tag-as iya nga grades. Thanks gid sir. Wow, congratulations Sean nga tag-as ang grades. Si Glenn Dekina Merabe, good afternoon. Kag sa isa pa ta din nga bago si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros watching live from Nokpo. Maayong hapon sa atong dakang kapulisan. Kag si Janeline Raboy, good afternoon sir. Kag may itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.